diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Action Radio. Action Radio Philippines, Standard Time, las 5:14 sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental. Of course, ang ato sini nga matagpalabati sa Negros Oriental, nagasigabo ang Action Radio Bacolod. Tabok sa nga dagatan, Isla sang Panay, Probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sang Masbate, sa Kutob, Malabutan, sa aton broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report. Afternoon edition, Biyernes ka presentation, Petsa 25. Biyernes naman edisyon sa inyo palatuntunan sa kinanda. Liwat naman naton nga maging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team sa pagdulong naman sa pinakaulihilabas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Katimbang sa sininga palatuntunan tag sa kahapon ang aton sininga Patrol 2 magalibot sa bilog nga bahin sa nga probinsya Dakbanwa sa Bacolod. Durante nga amat-amat naman nga nagasalop ang aton adlaw kag nagasulod kita sa Kasisidmon, way manaton ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Jan Diaz mga responder. Back to back sa aton nga piloto Action Nino Bogina. Opdan makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Action Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea, ang inyong regular anchorman sa sininga palatuntunan, basta Biyernes, kita direta laos kadagapungko sa iya trono. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Labilin. 47 minutos nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Action Radio. Manayanayang lakat sang panahon karon nga hapon, although nga may porsyon gihapon sang Bacolod nga magulo-galumon, hindi ta mapaktan kung kaysa nagatupa ang ulan. Mas bintaha ko nagabitbit sang payong kagkalo pang depensa sa ulan-ulan. Karon man nga adlaw, amo ang adlaw una nga pagsugod sang kampanya sa lokal. Kanya-kanyang gimmick ang pila ka mga nagapapili sa nagkalain-lain nga mga posisyon sa local level diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Abaw, ginbaha sang pula ang pila ka mga dalanon diri sa masyudad sang Bacolod.
laba man nga karaban ba. Ginlunsar sang Grupo Progreso sa papanguna ni Mayor Bing Leonardia kag sang iya nga makaupdanan bao puwerte man kalaba-laba sang ilang karaban ba. Pula ang kolor. May pila ka mga dranon diri sa Bacolod nga medyo may traffic jam. Tungod sining unang aratsada kagarakada sang Grupo Progreso nga nag-motorcade kag nagkaraban sa pila ka mga mayor diri sa syudad sang Bacolod. Buwas may ara sila nga opening salvo dira sa Bacolod City Public Plaza. Ay, puwerte. Amo na ni ang tsimpo sang mga politiko naton nga makapulo pangamusta, makauluagbay, kag makahatag sang libre nga kape sa masudlan nga kapihan. Ang pagkulo kamusta, ang pagutik-utik, ang paghakos nila, mabatsaga na sugod subong adlaw ang pagpangaluyag sa aton nga mga kandidato. Ang aton nga mga botante hindi na niya masugiran. Ang aton nga mga botante kasali kita nga ti napili na nila kag napulsuhan na nila ang luyag nila ibutang nga ngalan sa balota. Ay importante way lang sang physical nga aspeto nga matabo sa mga kandidato naton. Abuyanay lang isyo, normal na yung mga ulo isyo, basta tsimpo eleksyon, gagwa gina. Way lang sa physical nga top anay, kailan naman ang istorya. Sabagay, mga politiko, tayo, way man na iya problema. Ang problema kung kaysa ari sa ilang nga mga supporter. Nga mo yung una, gariak bla. Relax lang. Hindi mo nagaling kung kaysa mapaiway nga ti ang isa kang isa nagabuyanay man sang mga kung kaisa masakit man nga tinaga labi na gid nga nagalagaw ini sa mga social media. Nga ato nga mga kandidato ya mga intelihente na ya. Mo na gani siling ko nga, hindi, wala tayo top anay. Isyo lang balbala isyo da. Hindi lang mga physical, kati ilay naman ang istorya. Kung tinokapana, kung tinapungulay, ilay na yung istorya. Huwag swerte, pulis na kontra nyo da. Subong, karon nga adlaw sugod, ating mga rekorida ni sa mga purok, sityo, hasindas, kag kundi ka mga malparahi sang probinsya kag Bacolod, ato na mabatian ang ilang mga jingle bla sa mga kandidato. Masulod-sulod sa mga purok, sa mga sityos, sa mga sendas na ko subagay ti campaign period man mi. Tanan himuan nyo para nga makonbinser nyo ang isa ka manugboto. Ayaw lang maghaboy sa mga masakit nga tinaga. Kung pwede lang, ipaiway talang na. Ang natawag lang nga binastos. Hindi na tayo maghaboy sa mga tinaga sa piyak nga grupo, mga grupo amuni, ang sa piyak amo mo na. Ipaiway talang na. Let's be professional. Wala sang pakalainay kandidato. Kung ano ya ang gusto ni Juan de la Cruz, respetuha siya. Kay ako, nagapati nga naging narespeto man ni Juan de la Cruz ang iya ni Pedro. Muna siling ko lang ati, respetuhanay lang. Kung butuhon niya si Juan de la Cruz, ti iya na ya. Pabayida sa kay iya na ya. Kung butuhon ni Pedro si Maria, ti iya na ya. Hindi na kamo maginabuyanay pa sa mga masakit at tinaga. Kaya kuya kapati kung nga basta ga respeto ang isa kag isa, daw layo na sa disgrasya. Di ba?
ang importante. Tapos ato nga mga politiko, sa ato mga kandidato ka nagapapili, basi lipat ka mo, remind lang ka mo ha, sundon tagit ang rules and regulation sa aton COMELEC para nga hindi man ka mo matamaan, kag hindi ka mo ka-problema sa ulihi. Ayos? O sa aton nga maka-aksyon, naka-like na ka mo, i-like nyo ng aton nga Facebook page, kag palihog, i-share nyo man. Pagkatapos tamyaw, steady pulse. Hindi magsaylo sa iban. Action Radio. Ayos! Di man nabudlay nga pangabay. Uy, nga akon nga migo gido, dugay ko sa ginahagad, di nga mga pimong. Butsan unya ka ni pangapihan, kag updan sa kapihan, ha? Si Rogelio Toto Catalbas Jr. Idlaw na ko si Moto. In fact, nalipat ko sa tsura mo. Si Toto Rogelio Catalbas Jr. Hindi niya kandidato, ha? Abid listener niya sa Action Radio. Why patay-patay ang radyo? Why, puwerte. Ano mga balita kabantayan yung dugay? Report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Update mga balita sa Kapitolyo Provincial. Bantayan nyo dugay-dugay. Report ni Aksyon Ed Raboso. Ang balita gikan sa Bacolod City Hall, New Government Center. Dalon ni na temporaryo ni Aksyon John Diaz. Tungod sang importante man nga ginasikaso ni Aksyon Art Tayhupon. Siyang magabulos temporaryo sang trono kagbit ni Aksyon Art Tayhupon. Anong balita nga idulong ni Aksyon John sa New Government Center? Task Force Disiplina nagpasalig nga magapabilin patas sa tanan nga politiko, which is good. Kampanya sang Grupo Progreso nagsugod sa misa kag campaign karaban. Ang mga balita sa nasyonal, NPC gin-update na ang penalidad para sa data privacy violators. Sa piyakabahin, PNP mas ginpasangkad ang monitoring kadungan sa pag-upisa sang local campaign para sa 2022 election. Sa piyakabahin, Pilipinas nagbukas na sang border para sa fully vaccinated nga mga dumuluong ukon turista. Kag Senator Ping Lacson nagapabilin nga presidential candidate sang Partido Reforma sa record sang Commission on Election Ukon COMELEC. Isipo na orasan sa inyo Marilo, Action Radio Philippine Standard Time na 5:26. Unahon tang report sa ato si Patrol with Action John Diaz. Sitwasyon trapiko sa syudad sa Bacolod. Dako ang epekto sang trapiko sa Bacolod. Sini puwerte kalaba. Kag damo nga naglupod sa campaign karaban sang Grupo Progreso. Yari si Action John Diaz. Update John, may hapon. May nga wala sila, Eric, may ngapon sa tutanang mga kaakson, pulo pasensya lang anay sa mga drivers, mga motorista, labi na nga ara, dala subong sa norte nga bahin, ng sudad sang Bacolod, kay bumper to bumper, gid, ang lakat sang trapiko, kay da nakatutok subong hapon ang campaign caravan. Okay. Sang Grupo Progreso, actually, dra sila naglusot sa lakson, kay na hindi man kinaramo ang lakat sang trapiko, aram mo kay bangis lakyan, hindi man magpasupil, hindi man magpaulihi, madusok ka madusok, gid, kundi ara, pinungguanay sa lalong area sang lakson. Hey, man. Amo na nga, balbla namon kay ina, sang naga-caravan kami, ang ibang nga jeep, di pa sa nga jeep, nila pasinsahon ng nilanay, kaya hindi na sila maglusot pati kay malusot gid kay na sa Araneta, kundi ipit, hindi gyapon kalusot dre nga gaw, kay wala ka sunod sa direktiba nga ginatag aksyon eri kabitaw mong iban di nga jeep na palot gid lang sa campaign caravan nga kabalo na sila kalaba-laba nga daan, kag hindi ka na dali-dali nga maka-jump in o kung nabi nga maka-insert ka, masunod ka sa caravan, ayawan ka gid tirin-tirin. So iban guro anyway nanunsyo naman ni ahead of time nga may caravan gid man kay expected na gid man nga basta gali may caravan nga kangay sini medyo mabulubog at ang lakas ng trapiko subong hapon ga pangayo diri pa sa ilo ang trabitaw nga dira sa area sang Lacson pasulod sa Buri Road pakadto Barangay Mandalagan sa Conference Road labot diri sa area sa Barangay Bata ara da subong pampi nakamabuli
sang caravan action na Eric kag ang pinakapuno sini ari na sa may area sa Barangay Banago. Wow. So puno pasensawon lang anay sa aton nga mga kaaksyon ang patro gani naglihis na lang gid kami, nagwa na lang gid kami kay inaksyon sa coverage sang caravan kay bala si boss-bossan kami ni Blau kag ayawan kami pangita sang ligwa action Eric. Kita ko na nga balamon kami diretso kami sa ibang ruta. Lang nga karaban amon sudlan. Pero nga ako na matamat naman nga nagabalik ang traffic diri sa area sa Dalan Araneta. Ilabi na pang Rosario going diri sa bahin mga caption sa Rosario Araneta going sa may Hernais Araneta pagkado diri mga caption sa bahin naman sang Dalan Hernais kag Lizares Road mga caption. No? Makita naman naton ang matamat na nga nagabalik sa normal pero anyway basta kada Biyernes expected ang mabulubog at nga traffic kumakakson sa palibot sang syudad. Advice naton sa tuturan nga matag padamanti for now pwede na kamatamat palusot sa Conferential Road pero kung diri ka mo magbalik sa Lacson sa may bangka extreme mga kakson o labot sa ginakayo nga dalanon ang caravan ara dira nagalusot medyo mabulubog at nga lakat sang trapiko ang ekspektaron ninyo subong nga hapon. Samtang kung diri na makawaglusot sa bahin man sa San Juan, amo man, moderate to heavy to heavy man ang traffic situation sa hapon sa mo mismo nga lugar. Gani temporary likawan ang area sa San Juan, likawan ang area sa Dalan Lacson. Diri ka malusot sa may Conferential Road. Likawan man ang Buri Road kay nag-adjust pa gid lang mga kakson ang traffic situation sa mga lugar. Diri sa Kabugusan nga Southern Bacolod amat-amat gid man nga naglo-adjust kag nagkanikanay ang kabugaton sa trapiko da naman sa norte makakson nakasentro subong hapon ang maburbog at nga trapiko. Dili kami nag-standby sa area sang San Juan and then lang taon naton karon kay gina-divert na sa mga traffic enforcers ang pila ka mga salakyan temporarily dala nga salakyan nga original nga ruta pakadto diri reclamation diri sila ginapa-divert mga kakson sa bahin sang Burgos. So from Burgos Road malusot kamo diri sa Rizal diri na kamo sa may LCC Dampi Malabay then atubang sang Plaza Publica do gamay gid lamang nga diversion road samtang ang caravan ang padulong diri sa may main area sa may reclamation subong hapon. So ang matabo kung ara ka na sa Lacson, please lang sa itong mga motorista para hindi maginit ang ulo nyo, ginapalikaw ka mo. Siguro left turn na lang ka mo sa Lacson area, lusot dari sa Rizal Lacson, kung pa Metro Bacolod o pa Plaza Publica inyong direksyon. Ang mga salakyan naman Lacson Eric, nga rin sa may area sa plaza, masulod ka mo abi, pakata dito reclamation, ilibin na basahin nga salakyan. Okay. Temporarily, one lane lang git ang inyong maagyan. Wow. Pwede ka mo kalusot dari sa may, Palangka Avenue, pero hindi ka mo pwede nga magdinaguso. One lane lang. Okay. So medyo mabulabugata din traffic. So mga pon ka may barricade nga gibutang sa tunga sandalan nga nagakaulugan nga may diversion dapat nga imuon sa mga salakyan action Eric. Kung ako sa inyo, kung ara na kamo sa may plaza, daan na lang kamo left turn sa area sang San Juan going sa may likod sang Plaza Mart mga kakson straight pa southern portion sang syudad sang Bacolod. Mga diversion road inaagod malikawan nga may pit kamo no sa tuman kabugat nalakat sang trapiko sinigid lamang nga hapon. Naka-on by man ang pinakamakapulisan naton sa palibot diri sa plaza nga area, dilog nga mga direksyon na kakson nga may mulabyan sa mga pribado kribasay nga salakyan subong gid lamang nga hapon. Actually nakita naton kay na si Police Colonel Tomas Joseph Martir, ang City Director sa Bacolod City Police Office, nga sa mismong personal nga nagaman kanagatag sa direktiba ilabi na sa pagpabilin sang sistema kon security control kag traffic enforcement ang aton pagambalandri mismo sa may venue action Ereka. Di ni ma-converge ang grupo sang pulahan ni action dyan? Ang iladri nga ang caravan madiretso action Erek diri sa may Pope John Paul II Tower. Okay. Sa Pope John Paul II Tower may duwa ka entablado ang big stage para ini sa mga kandidato and then may wide screen man ina sa likod sa tupad sini niya dira small stage kung sa inamtang ang lokal nga mga banda kag miari diri actually do mga bugle corps bot sila may mga bugle sila may bito mga trompeta bla nga amo sila nagtukar from time to time para magatagman sang sang maayo nga sitwasyon. Actually subong nga matanion medyo ipit na kami diri nagbalik kami abi sa venue
medyo budlay na para sa sitwasyon kini makagagangita na kami diri sa sitwasyon kay nagadamo ang mga nagkadto diri subong hapon sa area sa Pope John Paul II Tower. Karon aksunarek mabalik na ko report kung ari naman nakaabot ang caravan. Okay. Kay ang expected naton sa campaign caravan mga una anay mga around 300 to 500 ang ilagin estimate nga mga riders. Amo ni tawag ilang Bacolod Riders Association. Wow. And then ang ginagasunod na gayon sa caravan amo ni ang float o kon ang campaign float ni Bacolod City Mayor Bing Radia and then ni Vice Elcid and then ni Congressional Candidate Dana Daide. Iban ka niya impormasyon kang tanan sining caravan kay gatipon kita sa details para factual ang yatag nato sa tumatag para mati coming from the organizers ibalik nato report. So dili kita mamadugay kay ang update naton ang caravan pasulod na sa area sa Barangay 1 diri sa may syudad sang Bacolod Actionary pinangagid lang ka kilometro ang kalayon gikan diri sa venue sa may Pope John Paul II Tower. Live report gikan diri sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kinagasaring sa tataran nga maka-aksyon sa ringman nga bahin sa Pinas na podcast sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Salamat Action John Diaz sa Terry Abet. Una ka report sa Patrol 2 sa paso sa traffic code syudad sa Bacolod. Purti kalaba sa ilang karabano sa grupo Progreso sa Pulahan. Grabe traffic Sercom going bata. Kung si News Director Action Rex Kantong pa. Ay, purti. Sige, balikan na ko sa Action dyan sa Latipo na Mania City Action Balita gikan sa New Government Center. May apo na kay Christine Minyes Villalobos. Dara sa Barangay Pandanon, DSB. Si Huma Lumina, why na liso-liso ya sang iya radyo. Sign on to sign off Salamat gid Madam Huma Lumina. Kay Bibi Gregorio Yulo dira sa poblasyon DSB may hapon. Ana Sinuro, halong kamuda. Kay Sir Leo Dario Sir Leo Dario may hapon ta sa imo. Si Francisco kag si Josephine Sigondino naga-monitor mano. Siling ni Romel Ocalinas. Si Jolie Militado Patrimonio ara man sa singkang ga-monitor man. Boss salamat gid. Jory ni po Moseno mayong hapon kita sa imo. Kay Makoy Jasneso ara man siya. Si Joanna Urukay sa mga pamilya Urukay kag Castro sa Barangay Codcon San Carlos may hapon ta sa inyo. Si Milili Uligo ara naman monitor sang Vanis Cafe dara sa may area sang Barangay Tangob ara na saya. Si GM Perez sang Lagrang Hala Carlo taga monitor man mga Perez kag Halandoni family ginatamyaw lang. Ray Flores Barayoga sa Pandanon DSB ara man siya. Ga monitor man siya. Uy si Madam Oyen Colmenares ara man kag si Toto Alex Puentes. Sa kay Rinan Payungayong kag kay paring Ryan Borja ara man sa check attendance lang sila para nga everybody happy kuno. Oy party kay Barky Tribe Rochelle Polhencio Susana dara sa Pandanon DSB ara man siya. Si Barky Tribe ni kwan niya soki na sa Action Radio sila ni Juani Mel. Ay party daw mahuya man ta ba. Uy si paring John Solinap kag si kumare ko Ronalyn Solinap ara man ga pamati man sa to no. Paring John Solinap kamusta ka? Kamustang pabo mudlag ko na ay Mari Ronalyn Solinap ay party. Sige pagbalik naton report ng Action Eden Aboso kag Aksyon John Diaz sa NGC. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ngin may inalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon topiko nga importante sa imo bilang isa ka botante.
magdesisyon kuno para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man. Balik diri sa ato pamalagan may hapon dira sa kay Muret Boy Negro, Bito Jolowi, sang para uno Barangay Talok, Bago City, halin kay Ropi Libran ang panamyaw. Sa kay Rona Rihida Traba, mayong hapon lang, kag maayo lang dira nga pag monitor. Bao si Madam Eva Sangko, si Eva kag Joel Sangkuan Kids, ara ga monitor man sa aton galyo. Paring kinalo sa guys sa Tokyo, Japan, kamusta ka da pre? Sabay pangara ka lang sa mayo nga pagkahimtang tada. Si Elvera Aranti Isponilyaho, ara man ga monitor man sa aton sini nga pagpangalaga. Day, puerti. Sige.
check na ang mga report na gikan sa ato sining nga mga patrol unit reporters. Unahon ta report gikan sa Kapitolyo Provincial. Mga update kag balita na aksyon din abuso ang local port kalidra sa may Banwas ang EB Magalaw na nagakuha na, naga-function na. Biyahe EB Magalaw na Ahoy, boka nami no. Kaya kami mga local ports kita diri galing kay kung isa hindi gid maibitar ang local ports na ginahimo kung isa ka transit points ang mga durugista no. Ay, puwerte. Ara na sa noy? Sige, check tang update gikan sa Kapitolyo Provincial. Upod kay Action Eden Boso. Line number 3, Action Eden may hapon. Action Eric din kalipay, of course, si Mayor Malacon na nagbukas or inagurahan na ang ining Ibi Magalaw na Port. Action Eric kay dako gid ini ang mabulig sa ila Mandira Banwa subong man dito sa Isla Sang Panay kundi yung konektado ini siya sa may Banwa sang Ahoy probinsya sang Iloilo. Actually ginanaugurate pa lang ni kagina kag to be announced pa sang FF Shipping Company ang kung saan ogid sila Action Eric ma-operate kag kontag sila ang bayad pero halin sa northern na gross pakadto sa northern Iloilo mas datig na kay isa na lang ka oras kag 10 minutos. Unlike nga sa una ang aton nga biyahe halin Bacolod pa Dumangas tapos amo pa pagbiyahe mo liwat pa northern Iloilo naman. So advantage sa aton sinilang action nga masami nagabiyahe padulong dito sa northern Iloilo subong man sa mga negosyante nga may ara sa negosyo dito. Kasi privilege suno kal Mayor Malacon nga sa ila Banwa ginpili nga matukod ining port kay fully funded binigay Action Eric sang private ning korporasyon. Ang ining port ikawalo ini siya nga port sa probinsya. May ara kita port sa Cadiz, sa San Carlos, sa Gay, diri sa Bredco kag sa Banago, Pulupandan, Victorias kag amo ining sa Banwa sang Ibi Magalona. Tiyamba ang konektado dito kung magpaahoy ka advantage man to sa ila kay ang mga travelers dira na maagi kay lapit na sa Action Eric sa mga Isla Gigantes sa may island balanga island na pwede siyang lapit na lang amo pag ang alagyan man pwede kaagi dira ang going sa Paboracay, sa Iban, Sara, Iloilo, ang diri sa ato naman yung magtupa sa aton sa Banwa sa Ibi Magalona, pwede na sila sa Gay, Victorias, Astana, Lapos na Escalante, kung magsakay sila Roro naman going Cebu. Very advantage din para sa sila kasi Dali lang kay utod ang signal actually dito. Bintahan ni Gili kung magpa Northern Iloilo ka specialmente kung makadto ka sa Boracay ngang imo tuyo ya Boracay gid lang yati nami di sakay sa Ibi Magalaw na tupa ka sa Ahoy to Boracay naman mayo gali nga plano ni no kay ang mga layo-layo nga mga lugar sa Northern Negros at least malapit na lang kung diri ka sa Ibi Magalaw na tupa sa Ahoy Action Eden. okay na Action Eric. Yes. Go ahead. Kadamo bisag tawo mo kadamo sa mga sipa ko sa dalan yung mga lain-lain koloro. Oo. Ang rason ko kag perte pa ko traffic pero anyway ang initial nila sa Eric na biyahe every Wednesday kag Thursday pwede ka kabalikan kay isa sa aga isa sa hapon pwede ka lang ka balik man kung gusto mo kag ginano pa na nila ginatundaan pa kung sila good sa barko ilagan niton pero ang i-cater yan passenger kag cargo vessel initial so pwede kung may mga to karga diri naman ang mga tracking may nagi para sa mga negosyo nga may ara dito sa northern part sang probinsya sang Iloilo. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial sa Ida na boss mga sa Pinas. Labuton ka sa namon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa shop sa Bacolod, Action Radyo. Action Radio. Salamat kid Action na Eden Aboso nami na nga mga programa especialmente sa mga biyahero tabla nga nagapa Northern Iloilo especialmente kung mapaborakay ka hindi ka lang sakay sa Puerto ka Ibi Magalaw na
Upa ka to sa Ahoy nga puerto, then going ka na dayon sa area sang Boracay. Kung Boracay ang imo sini nga destinasyon. Kag mga banwa pagiday nga kadtuan mo sa Northern Iloilo. Sige. Duga sa likod ng tali, mabatian sa papalagad sa Action Firing Line o pod kay Action Boy Duran. Ari man ang report ni Action na John Diaz, Task Force Disiplina o nagpasalig nga magapabilin patas sa tanan nga politiko. Ari si Action John Diaz sa report sa patrol, John Piscabak. Action Eric nagpasalig diri ang Task Force Disiplina sa Bacolod nga sa piyak nga sila inaibaluan nga nagaserbe o nagaserbisyo sa idalom sa lokal nga gobyerno sa Bacolod, manginpata sila sa tanan ng mga politiko sa nga magapatigayon sang kampanya sining nga 2022 actually sumugod subong adlaw. Magsiling patas according diri kay Mr. Tabadulingo ang tabamuno sa Task Force Disiplina, tanan nga campaign rallies kag activities kadtuan nila, butangan nila Action Rex ang ilang mga personnel para lamang nga masiguro nga nasunod ang mga health and safety protocol kag ila matuman ang ilang mando Action Rex para sa ila. Sunod diri kay Julingo, ang ila naman diri pinakatinutuyo is dapat tanan nga tawo nga nagatambong sa activity kung bisan diin man nga lugar nagasuksos ng face mask. Kaya kung wala ka nagasuksos ng face mask, sawayon ka lang Manila, kuno hindi ka Manila tikitan, pero kung hindi ka magpasaway, that time actually tikitan kinagid nila. Amo na nagingyo sila gani bisan sa mga politiko nga sila na mismo no ang mangin responsable sa pagsaway kag pagpanumdom sila nga mga sumalakdag nga dapat actually magsundon gid ang tarang nga health and safety protocol. We are still under the health state of emergency as declared by President until September 2022. Piling kasi COVID is still around. Ang madalas na advice na sila kapagabay sa mga kautuhan na dali sa sagat sa Bacolod kasi ito yung magsunod ng observe kita sa mga health protocol standard na ang sana na magsuksok face mask. Kung nandito di mga boy ng physical distancing, at least nakasuksok kita face mask. Kapag palon ka sila face mask, ibasi kung masitahan sila namon, kung wala ka sila face mask, tabugon ka sila namon sa area. Actually, nabatian si Mr. Tabadulingo sa Task Force Disiplina. Balita gikan sa City Hall ang kaaksyon nyo Action John Diaz nga nagasiring sa tutanan nga makaaksyon sa ring kaman nga bahin sa Pinas. Nabaton ka sa nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Aksyon! Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong nga signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rains ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha. Wala kita panahon sa atong palakat action report after North Edition Biyernes kay presentation. Liwat ini magatakop, balik ini buwas Sabado. Ato sa di mapatrol na Unit Reporters in Action. Ang nagpalagay karong hapon, aksyon din na boso. Aksyon Jan Diaz. Back to back kay aksyon ninyo Bugina. Standby na sa masunod nga programa dugay-dugay Action Firing Line. Babatian nyo mga update, balita, gikan sa kay Action Boy Duran. Magabulos temporaryo kay Action Brian Morden. Opo diri ato nga technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup din sa ato nga IT expert, Action, Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad sang Bago. Opo nato ng puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinebaya, ang inyo regular anchorman sa siring nga palatuntunan. Kita karon ha, Action Night Patrol alas 10, tuntun alas 11. Ako naman sa Action Eric Magbano nagasiring. Salamat gid sa inyo nga papamati. Standby na sa masunod nga programa, Action Balita Evening Edition upod kay Action ang Defensor. Mga ka-aksyon, sa di nga mga bayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.